Nakaalerto ang Department of Health Region 6 sa kaso sang fireworks-related injuries sa palabuton nga pagsugalaw sang bagong tuig sa Desyembre 31. Ini ang pahayag ni Dr. May Ann Santa Lucia, DOH-6 Health Education and Promotion Officer, Cluster Head sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Sa ginhiwat nga virtual presser nga may tema, iwas paputok sa lubungin ng bagong taon na masigla at kompleto. Ginpakigbay ni Dr. Santa Lucia nga duha lang ka firework-related injury ang na-record sa bunga tuig 2022 sa probinsya. Kung sa diini isa ka 8 ka tuig nga bata ang nalukpan sa kamot sang 5-star nga palupok. Isa ka 12 anyos nga bata ang nalukpan sa mata sang Boga nga palupok. Ini nga datos ang na-record humalin sa Desyembre 21 tuig 2020 tutob Desyembre 26 tuig 2022 kag kalabanan sa mga kabataan nagaedad 10 ka tuig tutob 11 kag 20 ka tuig ang Masami nga nagakalukpan. We are comparing 2021 data and 2022. So our surveillance period for this year started the last December 21, 2022 and will end this coming January 6, 2023. So if we compare the data from last year's surveillance period, the previous surveillance period, so the first column would be the Sentinel, and the second column would be the non-sentinel with a total of 7 cases. So last surveillance period for the sentinel sites, we had 2 cases. That's in Iloilo Province and Bacolod City. Balita nagikan sa Department of Health Region 6. Ini si kabanderang Dane Raffles sa kabandera sang matutud nga serbisyo publiko kakalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.